Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-11 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining Sabado? Kabayuntang yara lang kamo sa inyo tag sa mga puluyan. Sa gihapon, yari kita sa pagpakigaway sa COVID-19. Kahapon, 18 man sa Negros Occidental, pero yara sa mga quarantine facility na ang mga positibo sa COVID-19. Ang Bacolod still nangin zero sa pila na kaadlaw. Kabayuntang sige-sige lang niya. Kag sa mga kaaksyon tadra, kung ano ang patakaran mga kaaksyon sa aton sining gobyerno, tumanon talang, no? Kay wala man ta pierdihon sining sang iban. May mga kaladtuan yung tama, gid kay importante hindi mapaiway, pwede gid makadtuan today or base sa sunod nga daw, pwede man, no?
Pero diri sa aton daw ma-consider pila na lang ka porsyento ang wala nagaguluwa, no? Pero no sining Sabado daw marulaka-laka gawa ang mga ka-aksyon ta nga nagalibot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sige kabayon ta nga mag-sige-sige lang nga negatibo ang syudad sang Bacolod. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan oks lang. Kabayon ta nga okay lang paokihon ta lang, no? Sa probinsya sang Negros Occidental sa Banwa kag syudad diri sa probinsya daw yaragid sa probinsya sang Negros ang damo-damo gawa gilinutok sila. Ay, oo. Kabayon ta nga hindi na ni magsigi-sige Kag sa mga ka-aksyon ta dira nga may mga recorded nga mga COVID-19 patient ilisay man siya o kuno OFWs pero more on ilisay gid ang damo-damo gawa halin sa Metro Manila kag Cebu mga ka-aksyon. By July 15 daw ma-resume naman ang biyahe pero lang taon ta niya. Base sa dalayon talang pamati sa mga advisory kung nanugid ang dapat nga himuon base kung magnubo-nubo gid man ang kaso, no? Sa mga kaaksyon tadra sa Oriental side sang isla sang Negros nagapangamusta kami sa inyo kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pag-broadcast sa bugos nga Region 6. Sabado man subong adlaw ang halos kalabanan tiara man ang sila sining puluyan ang iban sini ro pamasyar sa ila sining mga pamilya sa iban nga mga lugar diri sa probinsya. Sige, inopdanay kita, tubtob kita sa taknalauna sa pagdulong sa mga balita sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa doktor sa syudad sang Kabangkalan nga nagpositibo sa COVID-19, asawa sang nurse nga nagpositibo man sa virus. Mag-asawa pati dang 2 ka tuig nga bata na confined sa ospital diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, inauguration sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Biolab patigayunon sining nga hapon. Problema sa baklag sang RT-PCR test masolusyonan na suno kay City Administrator MR. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa supply sang Cebu sa syudad sa Bacolod nagnubo samtang nagtaas naman ang demand dala ang pagtaas sang bilis sang Cebu. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office igabalita ni Aksyon Alvin Graba, manager sang isa ka fast food chain diri sa syudad o kung sa syudad sang San Carlos nga residente sang Toledo, Cebu, wala nagpaidalom sa quarantine LSI, nakatabok sa isla sang Negros paagi sa pagsakay sa delivery truck sang fertilizer nga ginamaniho sang iya sining ama. Kag kalakip man ining update dira sa syudad sang Kabangkalan, may 4 ka mga ginaligar miyembro sang NPA na dakpan sang mga otoridad. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Highway Patrol Group o kon HPG sa Negros Occidental, ginpasidunggan sang HPG National Headquarters.
Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang Sagay. Igabalita ni Akson Tomon 40. Captain Arjen Singbinko sang Negros Occidental Administrative Office nagpatigayon sang inspeksyon sa Sagay PNP kaina sang aga. Balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Akson Roger Gotib, Lieutenant Colonel Robert Mansueto nag-confirm active nga miyembro sang traffic enforcers sa ang nadakpan nga may kaso 4 ka counts sang pagpanghimulos sa minor de edad. Samtang sa balita naman sa San Carlos City, balita ni Akson Stephen Presquito, 75 anyos nga driver sang L300 van patay matapos aksidente nga na disgrasya sa barangay Quezon sa San Carlos City. Samtang balita naman sa kay Akson Percival Villamor, sa Banwa sang Pulupandan, 2 ka mga persona dakop sang Pulupandan PNP angot sa illegal nga pagpanahon. Sa balita naman sa News Center, gadulong ni Akson Eden Abuso, ini may kang tanan sa mga ngalan sang kongresista nga nag-deny sa franchise renewal sang EBS-CBN. Dapat nga tandaan suno kay Vice President Leni Robredo. Nga tandaan tagi daw. Pwede man lang na sila ka. Nga tandaan gid. Kilala na sila sa distrito nila. Kag PNP nagpasaka sang complaint o kung reklamo batok sa 2 ka mga pulis sa Ilocos Sur matapos ginaligar nagpanghimulos kag nagpatay sa 15 anyos nga bata nga babae. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan mabatian sa dili gilamang madugay. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinigid lamang madugay mahina ang kalaban. But before sina sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live ganagatutok na diri sa aton sining balitaan gina-acknowledge na namon kamo. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay may time kita karon dalon tay na sa aton sining pagpangalagad. Sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. I-like ang aton sining program kag magpadala lang sang mensahe ninyo, no? Kag sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon ha. Standbyan ay manumbalik kita pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat kisap
matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balita kay Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:30 na nga oras. Way pag ni kalas 12 malauna na kita. Las 11:30 pa lang, no? Tig palanyaga na, tig timo-timo na. Amat-amat nang may tilimuon pero sa way pa nga nagaluto, pagkarunan ta dugay-dugay, no? Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Iniman ang may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo mga kaksyon. Pwede ninyo mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Tandaan tangalan, DTX 500 capsule. Sabat sang imo sininga problema kag kinanglanon sa ikaayong lawas. Kadtuantang nga balita gikan sa National, gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Upod kay Aksyon Eden Aboso, mga ngalan sang kongresista nga nag-deny
Sa franchise renewal sang ABS-CBN, dapat nga tanan suno kay Vice President Leni Robredo. Natandaan tagi daw, pwede man lang nakuri tanta, kag hibaloon ta dason nga piniliay. No? Amo man lang nagasimple. Si Vice President Leni Robredo, but nanong sali ni kapanago ya. Kung ako siya, sige Lambardio, kag sige man tirada sa mga bulig tada. Hindi kay kung may issue gani dayon sa sakay. Kag PNP nagpasakas ang complaint batok sa duwa ka mga pulis sa Ilocos Sur matapos ginaligar nagpanghimulos kag nagpatay sa 15 anyos nga bata nga babae. Kag pinakalites nga update sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Action Rex, ginabisuhan ni Vice President Leni Robredo ang mga Pinoy nga nagasuporta sa ABS-CBN nga tandaan ukon patinan ang mga ngalan sa mga kongresista nga nag-deny sa franchise renewal sa Giant Network. Tisuno kay Robredo ang tikang sa mga kongresista ilabi na ang 70 nga nag-adopt sa rekomendasyon sang Technical Working Group nga i-deny ang franchise renewal sang ABS-CBN. Ang rason nga mas manginwais na ang publiko sa paghimo sini sang ila sini nga desisyon. Dugang pa ni Robredo ang natabo ang nagapakita nga importante ang pagpili sa lideres nga magapamuno sa tanan nga Pilipino. Ginpahanumdom naman ni Robredo sa mga kongresista nga nag-deny sang franchise nga may kabayaran ang mga sala nga ginabuhat. Sinong gusto niya mamuno sa pungsod Pilipinas? Siya? Wala man siya naghambal, Action Rex. Tiprote sino gusto niya? Wala man siya naghambal kung sino gusto niya. Basta pilion niya. Mapili gid tanan tayo kay may araman ta right sa Oo, right dapat mapili gigita. Tika rin napilian si Duterte. Ano kuno nabi? Wala man siya nagkamog, Action Rex. That's why okay. naghambal siya. Nga it's a way ko no nga reminders man sa ang Pilipino. Ang ilan politikan dapat kung ano na dang ilang himuon na da nila. Hindi nasali ka pang yawit pa kung ano pa na dang himuon nila. Basta importante dang kung anong ila sining hilikuton himuon lang nila. Correct. Kay, hindi man lang na isa kundi 70 ang nagbuto sina sang ABS-CBN. Kabalo na ng tao, especially mga supporters ng ABS-CBN sa matabo na sa 70 ka mga persona, no? Sa tiyempo sang eleksyon. Mo man lang na magkabalo sila mo. Correct. Sa 2022 pa to ba? Hindi sila danay. Layo pa man to. Correct. Samtang Action Rex, nag-file naman iya sang reklamo ang Philippine National Police nga rape kag murder sa Department of Justice batok naman sa duha ka pulis nga ginaalegar nagpanghimulos kag nagpatay sa 15 anyos nga bata nga babae sa probinsya sang Ilocos Sur. Sunod sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group ukon IMEG, nakakuha sila Action Rex sang ebidensya sa buligman sang pamilya sang biktima agod mapasakaan sang reklamo sanday Staff Sergeants Randy Ramos kag Marawi Torda sang San Juan Police sa Ilocos Sur. Sanday Ramos kag Torda ang ginpaydalom na sa restrictive custody sang Ilocos Regional Police Office sa probinsya naman sang La Union. Sila ang ginalegar Action Rex nagpatay sa biktima sa Hulyo 2, pila ka adlaw matapos nagfile sang reklamo nga sexual assault ang biktima kag ang iya sini 18 anyos nga pakaisa batok sa duha ka pulis. Ginaligar natabo ang pagpanghimulos bangod sa paglapas sa curfew sang duha ka biktima sadto mga Hunyo 27. Sadtong Hulyo 2 Connection Rex ang papauli na ang biktima sa ila sini nga balay, ginluthang siya sang motorcycle riding in tandem suspects nga among gintunaan sa iya kamatayon kag ang ginatudlo sa karon amo ining duha ka pulis nga ginaligar nagpanghimulos sa iya. Ginpahayag naman ni Captain Mary Ann Cunanan ay may spokesperson nga ginpasakaan man sang reklamo sanday Captain Ramil Llanares, anay Police Chief kag Staff Sergeant Mary Joy Pascua, anay head sang WCPD bangod sa obstruction of justice kag gilayon man nga ginpang-relieve sa pwesto.
Nag-file man sa reklamo sa otoridad, ang otoridad batok sa punong barangay sang barangay Daklapan kundi nagaistar ang mga biktima matapos ginaligar nga ginistorya ang mga ini agod indi pagdayunon ang pagpasaka sang reklamo batok naman sa duha ka mga pulis. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga Pilipinas as of 4 p.m. Hulyo 10 kahapon ng Rex, mayara na kita sang 52,914 ka kasos ng COVID-19 kundiin na 38,324 dire ang active cases. Sa kahapon, nagka-record sang 1,233 ka COVID-19 cases, ginabugusan ini siya sang 848 ka fresh cases, kag 385 ka late cases. Sa karon may ara kita action Rex sang recoveries nga 13,230 natapos nagka-record sang 286 ka recoveries kahapon nga adlaw. Sa ato naman nga death toll may 42 ka na record nga nagkalamatay kahapon rason nga naglamot na sa karon sa 1,370 ang death toll sang Pilipinas. Grabe no, Mel, pila to? 1,360 action Rex. So far do isa ni sa pinakataas man nga records ng death toll kahapon nga may 42. 42? Oo, 42 ka na record kay nagligad action Rex basta sini nga week may isa man ka adlaw nga wala sang may na record nga napatay bangod sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Subong niya kahapon iya may 42. Samtang sa COVID-19 update sa bugos naman nga kalibutan, naglamot na sa 12,625,156 ka COVID-19 cases, kag mayara na sang 562,769 ang nagkalamatay. Samtang good thing kay ang naka-recover ang naglambot naman sa 7,361,000. Sa aton nga top 5 sa gihapon nagapanguna ang USA nga may 3,291,000 ka kasos ng COVID-19 kundiin 136,000 dire ang nagkalamatay. Ikaduha ang Brazil nga may 1,804,000 ka kasos ng COVID-19 nga may masobra 70,000 ang nagkalamatay. Ikatatlo among India nga may 822,000 ka kasos ng COVID-19 kag mayara sang 22,000 ka nagkalamatay. Ang ikaapat among Russia 713,000 ka kasos ng COVID-19 nga may 11,000 ka nagkalamatay. Kag ikalima amo ang Peru nga may 319,000 ka kasos ng COVID-19 nga may 11,500 ka nagkalamatay. Ang Negros Occidental kag Bacolod action na din? Actually, Action Rex, ang Negros Occidental kag ang Bacolod tanaw Action Rex no kumpilagid ang active cases sa dire sa aton. Kay ti do sige Action Rex may nagasulod bala oo. Pila naman to sa Negros Occidental 18. Nagdugang sa Negros Occidental 18 sa Bacolod ya daw pila na ni kadlaw nga 0 kita kabayon ta magsigi-sige lang ni action din no. Way lang sang madugang bla diri sa Bacolod sa Negros Occidental ti kadamo gid yan, no? Daw kakululbaan bla. Sa Bacolod, actually, Action Rex, kay tinagbuba ang machine. That's why nga wala may nakasulod pa nga mga, ano bala, kag may mga backlogs pa daan sa Western Visayas Medical Center. Di daw may silay man? Kay ang silay Action Rex, ang ano bala ang test kit sang Bacolod hindi santo sa machine sang silay. So baling iya ka Bacolod gina-forward dito sa Western Visayas Medical Center. Correct. Ang Negros dira sa Teresita Halandoni. Kay ti nagpalayag naman tuligan si Gov nga ti okay naman nga kung mapasulod to sang ang Negros galing kay ang test kits hindi match bala sa machine dito sa Teresita Halandoni kag match dito sa Western Visayas. Ang Corazon Locsin do nag-start sila kahapon do mga 40 lang first day nila. Do amat-amat kay karon pa sa hapon ang inauguration man siya Rex. Pero kahapon nag-start na sila actually 40 na ti way ta kay balo kon sanoy na magwa ang resulta sang ginpa lab dira sa Corazon Locsin no. Mang independe pa ni kag inauguration karon sa hapon posibleng sige-sige naman ang operations nila bisan tag 40 lang basta sige-sige lang
ano kadugay na blang pamangkot nila kung ano kadugay magwang result action din. Usually, like sa Teresita Halandon ni Action Rex, kung due time pa lang, within the day, mabalaan na siya. Within the day? Pero kung like magdamo-damo ng ilang nga mga mag 100 na matest, mga 2 to 3 days maximum ina. tingnan Unlike nga lang. gina-forward pa dito sa West Visayas Medical Center, galambot yung tag-isa ka simana. Simana, kay Kaya hindi damo-damo man man lang- to sang ginahaboy sa ila man nga pila ka test. probinsya nga daan ang pa-test dito sa ila. Ti mayo ni kay mayarin ta ni duwa daw tatlo ni daw may isa pang private Yes. hospital no. Oo, Daw may mayara. Action Rex. Daw tatlo na diri sa aton pero sa private siya daw dako-dako urong balayaran da. Kaya ang rapid test do mga mga 1,000 plus mo ti ang Kapatilaw ka na RT-PCR rapid test? wala pa na nangusisa lang ta. Nangusisa lang ta kay Okay. Oo, kaya para amo na bala Action Rex nga balila nga prevention is better than Got cure. me, Kung may ara ka man lang sa nabatyagan, hindi mayos. hindi ka man priority sa mga testing center naton dire ti ikaw na lang ya himo man sang imo nga tikang man nga para mahibaluan mo hindi lang magkahadlo kay ti amo na gani prevention is better than Gani cure. man. Dapat gid no. Importante gid na. Sige. Balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, 11:43 na mga kaaksyon. Si Eric Moyko, parte kagidla mo. Dabuyong kagiday. Eric Moyko, salamat gid sara. Sige pagkatunan ko ng mga ginpadala ninyo nga mga mensahe, padala lang ninyo da. Kay tatapon tayo na karon dugay-dugay, no? Sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Kadtuan ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa HPG diri sa Negros Occidental Highway Patrol Group Balahogin pasidunggan sang HPG National Headquarters. Angot sa mayong performance. Tinagapangin-bulahan kita in advance sa mga grupo sang HPG diri sa Negros bangod man sang panibag-o nga pasidungog nga nahiangkon mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa Patrol Aksyon Alvin. John Rex High Moral karon ang mga katapos ang Highway Patrol Group diri sa probinsya sang Negros Occidental matapos nga ginpasidunggan bilang rank number 1 performer sa PCR o kun Police Community Relation section sa National Headquarters. Actually paagi man sa virtual conference kahapon nga daw sunod diri kay Police Captain Robelito Mariano ang tagpamuno sa Highway Patrol Group diri sa highway sa Negros Occidental. Sunod sa iyang very satisfactory ang ginahatag kag ang ini nga pasindungog kay bangod hindi lamang sila nag number 1 performer in relation sa PCR, nag number 5 sila performer the whole Highway Patrol Group nationwide. Butsing ganun sa bugos nga Pilipinas. Oo, kag number 5 so gina-acknowledge action na. Anong number 1 dito? Wala ko to na pamangkot sa iyo kung sino nag number 1 dito Action Rex pero ang iya lang man kay suno sa iya sa bugos nga Pilipinas nag number 5 ang probinsya sang Negros Occidental kung performance ang paghahambalan kay suno diri Action Rex nga gin-acknowledge sang National Headquarters ang ila sining trabaho bilang mga tagbantay abi sa dalanon, especially highway kun mga eagles ginatawag bala sila nga mga eagles ang dalanon sa diin sila mismo ang nagabulig sa mga tawo kag pumuluyo especially sa paghatag sining information dissemination in relation sa Republic Act 4136 di ba lang mga road safety tips upod diri ang mga katapo sang Land Transportation Office and at the same time sunod sa iya nagbunga man ang paghatag edukar o kung paghatag edukasyon sa mga drivers
ang tricycle drivers, jeepney, and bus Sa mga drivers. motorista, gidi? O sa mga motorista in general, action na Rex, amuni ang nagsuno siya nga nagresulta ti bunga man inisang ilasing paghimakas sa diin suno siya nga isa ini kadalagan hindi lang sa ilahanay kundi sa hanay man sang Highway Patrol Group sa Bugos man nga riyon size kay mismo. Pila na di gani ka may tuig na di si Mariano? Kapitan Mariano? Yes, action na Rex, actually mga 3 weeks pa, isa pa lang kabulan masubra siya nakabalik after siya nag-schooling. Diri action na Rex, pero previously diri gid siya na-assign. Okay. Tapos nag-schooling lang siya for 6 months kag liwat gin balik diri sa aton sa Negros Occidental Action na Rex. Ang kondriya suno sa iya ang paghatag sini sa pasidungog ginahatag yaman sa iya sining mga kaupdanan. Actually ginpamangkot ta kung pila sila diri sa Negros Occidental. Ay 14 lang gali sila Direction Rex. No? Mga organic na? Mga organic ni tanan. May mga organic ni sila tanan action na Rex. Although may 14 araman silang sa bilog nga probinsya, no? O 14 lang sila sa bilog nga probinsya. May araman sila action Rex sa Kabankalan, sa Cadiz, kaga iban pa. Sa diin may araman dito nga mga miyembro sang Highway Patrol Group. And that is why sunod siya bisan gamay lang ang ila sining hanay pero still ginpakita man nila action Rex ang ila sining trabaho, especially ang pagbulig man kag suporta sang ila sining hanay samtang yara kita sa karon sa sining pandemya tuga sang COVID-19. Ari action Rex ang pahayag ni Police Captain Mariano. Actually, sir, marami tayong mga accomplishment dito sa province, especially, sir, sa operation and sa PCR nga, sir. Yung pong mga activities natin regarding po dun sa mga everyday na ginagawa natin dito sa Highway Patrol, yung pong mga dialogue sa mga tricycle drivers, sa mga terminal ng mga jeep and buses. At the same time, sir, yung accomplishment natin sa operation, sir, na nakahuli tayo ng most wanted carnappers dito sa province. Regional level po yun, sir. Kaya po na-acknowledge po ng higher headquarters. And sa buong region, sir, lahat po ng mga provincial team dito sa Region 6 is performing naman, sir. Marami pong mga accomplishment and mga activities. Kaya po nag-number 5 nationwide. This would be a very satisfactory result, sir? Yes, actually, sir. Nagpapasalamat din po kami sa supportan niyo, sir. Dahil po at least nalalaman po ng publiko kung ano po yung ginagawa ng Highway Patrol dito sa Negros Occidental. And yan po yung nakikita ng higher headquarters. Acknowledge po nila. And tuloy-tuloy lang, sir, yung trabaho natin dito. Especially ngayon pong pandemic, tuloy-tuloy pa rin, sir, yung mga establishment natin ng mga DCP. At the same time, yung pag-implement natin, sir, ng health protocols na implement po natin galing sa IATF. So na Rex ang payag diri ni Police Captain Mariano sa diin Tagalog, alogid ni siya? Oo, Tagalog ni ito kasi doon taga saan ito? Taga Maynila ito, Action Rex. Oo, at saka doon ko nalaman yung mga in-interview natin, lalo-lalo na yung magkaharap, yung interview siya ni Action Eric sa police files, in-interview siya ni Action Alvin at saka nung iba, pinapadala niya pala doon, reported doon sa Maynila. That is why gin-acknowledge Action Rex. Do si Mariano ka man galing mag-Tagalog ka, no? Sir, congratulations. Yes, Action Rex. No? Congratulations sa mga katapos ang Highway Patrol Group sa probinsya sang Negros Occidental. Report sang patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Pangimbukada pa lang yadtong tirada. Mga balita ngayon yun nabatian. Sa iluhantang balita gikan sa Bacolod City Government Center, on standby si Action Art Taihopon. Ari may inaugurations nga paghimuon karon sa hapon. Dira sa Corazon Locsin Balaho, restopad talang ang Biolab, no? Problema sa baklag sa RT-CPR test masolusyonan na suno kay City Ad Emang, no?
Ibalaon tabing report ni Action Art ay hupon kay iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yari ang kaundan sang report ni Action Art. Action Art. Mayo balita Action Rex sa mga pamilya kag mismo mga OFW kag LSI matapos nga officially karon sa hapon na inauguration na gid nga patigayonon sa Bayo Laboratory sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga mo ini ang maka-cater sa RT-PCR test para iya sa COVID-19 o 19 test nga mo ni ang problema karon sa sudad sa Bacolod bangod pila na kaadlaw ang nakaligad daw ay ipagidya sa resulta nga napagwa para sa Bacolod ang dito sa Iloilo nga laboratorio. Nabisan si Vice Mayor Elcid Pamilyaran kay Inasangaga nagparayag sa ilaman ng concern bangod ti daw kadugay mag Diba si wala gidman? Ati pero kung anong pagwa si Action Rex nga wala kay bisan negative na result sa Why? May tali kung may nagwa Oo. May kung nagwagid man ang resulta sang Bacolod kag may araman na negative nga mga tatak pero why man? Why pa ya ibot ta balo ng Bacolod why na sa pakan patugyapo na ang mga problema may tali kung Pila na kadlaw ni? Awig na mga lima na guro kadlaw. Ay sus. Kung gilaban natin kay nagligad to kung magpagawa sa test at least ginahambal nga bawa sa amo nga test ang patigayon ang Bacolod zero gid. Congratulations nga damo sa mga result yung paggawa. At least zero ka muna. Oo. Paigid kung dinulipay ka bala nga finally ang mga result na muna. Ay hampon kay tinga why ni nila matutukan ang Bacolod man? Why dito? Doon dito man ginapadala nga aton sining mga samples ni? Gani, sa Iloilo, ito mo lang question pa gani, ginatry natin na kuhaan pero sa update sa Iloilo, especially in DOH, nga mo niya natabo siya ka Bacolod. Nga niya daw na sa Pawan, may ginuna pa yan na mga lugar. Kaya remember ang Iloilo, Action Rex nga laboratorio, gabaton pati-pati to sa iya sa Region 8, iban yung ginapadala mo. Agabaton pa sila ya? May arap ito yung ginapadala, iban dito pa iya, kaya ginutok man to sila. Sus, di dapat ya kung per region na lang ning hatagay ni sang resulta ni? Kunta niya muna, no kalingkit niya mo ning isa karon nga bisan ang mga city officials naton diri sa Bacolod magalibog ang ila sining paminsaron. Kadang worry, diri even ang LSI manang in charge sa committee. Tira kung mga gaya mo na yung mga LSI kag pila ka mga OFW gusto na magpalauli mo. Kani may mga iba na nga taga-sobra na kuno taga-14 days? Lapit na ni sa kabulan ng iman. Ay, sus na. Diba, kung muna kontra kayo mo na-delay sa ulat sa result, amo lang isagid sa problem. Now, ining pag inaugurate sa Corazon Locsin right after kahapon sa hapon, namatol lang ilang license to operate, no, at least kalin na ini, na license to operate o kung lisensya sa pag-operate na sa laboratory, na finally mag-start na gid sila Action Rex sa pag-cater dira sa mga dalon na specimen na good i-proseso di sa Rodriguez City Administrator MR ini na development na yugid ang mas mapadasig ang pagpagawa sa resulta kag kung in kaso magbalik na ang pagbiyahe sa mga LSI dasig na ang paghibalo nila sa ila sining test Action Rex. Di kung diri sa Corazon Locsin na big sample mapakuang ilisay pila kadlaw na? Di ang pinagkalawig na gid tatlo. Lawig na gid Action Rex. Lawig na gina depende na sa kadamon kada adlaw siguro may ginakuamandas la kung pilang authorize nga ipaidalom sa test nila dira. Ang sa Corazon Locsin, sa isa ka shift, balit 8 ka oras na duty, sunod kay City Administrator Iman, ang istorya siya ni Dr. Drilon, isa ka datos Action Rex, ka specimen ang na-completor nila ina. Isa ka gatos? Isa ka gatos, 100. Kada adlaw? Kada adlaw. Isa ka shift talaga, kay sininya kung yung kaso na magdugang sa shifting, di bali madugangan ni 8 hours lang na sininya isa ka shift, no? Kung may panggab another 8 hours.
Dagang, at least, damo-damo galing maakomodar tani, no? Damo-damo, depende kung damo na gid ang kung nagadiman na gid nga dapat damo na ang kuhaan niya sang RT-PCR test. Base pa ba lang dugaan kay tatlo ka machine galing na available sa ni city administrator ang mo. Tatlo ka machine. Ang sa sila ganito pila ka machine dito? Wala ko diya gid Action Rex mo sa kay Action Marlon base meron na siya pero ang ila dito nga molecular test do dako man ato mo sa Teresita lang do kita mo capacity na padala tulin mo man gani nga kuan na specimen kag nami man gyud Teresita kay nasig man ang punto man lang naton di kun nga may yari kita machine diri may biolab para madasig-dasig lang ibantong nagtiliner sa mga hotel naton sa iban pang mga eskwelahan to mataga na bla solusyon. Mayo Action Rex ang ginisa nga sa eskwelahan kay supported nila sa government sa pagkaon nila mo. Probisan pala in gyapon nga kung magwa ng resulta kagara ka lang sa balay mo ya lain gidya mo. Kagadi man no pero kung ikaw ilis ay abing ka nag-decide ka nga ang hotel ikaw niya ma-shoulder kung ikaw ya mabayad. Kung isa ikaw gina ma-shoulder basta hotel ka. Tiya mako mo na, 14 dias, per day man na ang sukot sa imo. Ano mo taga 20 lang ng per day mo, okay lang, pero tag 1,500 abida, dako-dako man eh. Oo tag 30 ganing lubo sa hotel, kaya nanangilin sa ulan. Ang ano? Ang order sa kanini nanangilin nga pagkaon sa hotel pa yan. Galing sa hotel yan, nala na nada. Kung magbayad ka per room dira, may pagkaon na panyaga, panyapon, kag pamahaw, mayara na ya. Pero ang bayad bla, kadadlaw mo nang pinaka-subugin mo lang kung nubo-nubo lang ng bayad sa hotel da. Kaya mo ganun ang punto, so Rex, kaya dapat tamis rin madasig ang result. Oo. Para nga ini sila hindi man mag-aguniya. Ang ila sila pagtunar sa mga quarantine facilities, long overdue na gid katama mo. Ting bandri nag-problema na since nga dito man sa ginalinan nila nga na-lockdown man to sila, budlay man ang sitwasyon, ginduganan pagidri bangod man sa delay kapag paggawa sa resort no may mga consequence pa nagaling para dito sa Iloilo may tempo na naga-maintenance sila sa ila sa laboratorio may tempo nga may arak nagaguba ang makina nga mo na ginatinguan nga ka-recover ginayon. Tidri going back sa Grosulo kasi ni City Administrator M.A. sila niya ang gina-consider Dr. Julius Trilon na magdugang sa shifting sa mga duty na dira sa laboratorio at isa pa ginalantaw especially ginapaabot ang nadamo pagin nga influx hindi niya sa OFW. Ang OFW Action Rex nagkulukalma na subong kay iban na OFW magkunta ni may plano pa magpauli dun sa aton sa Negros kag Bacolod. Why na nagpauli? Why na nagsalakay ni iban sa barko kay gin-recall na sa ilas nila mga employer. Gani? Ang iban ginpatawag naman sa ginaobrahan nila na mga domestic helper. Pero ang iban ganito nga inugpauli September, why na nagpauli? Nag-extend na 3 ka bulan until December na sila to? Kaya mula, yung imoon na lang sa iban, sila extend na gid lang yung contract nila. Dito na lang sa lugar na ginatingiran para hindi pa mahasol ang nila pagpauli Direction Rex kapin pa kung safe man lang sa ilang lugar na ginatrabahoan. So karon finally sing ganin ni Councilor ni City Administrator Iman ang pag-incentive niya after kahapon may ara na dayon sa ginapatigayon na pag-process mo sa Corazon Locsin dira iya sa ila laboratorio. So hopefully sila niya kabay pa na ini makaparasig ko lang pag-operate sila wala sa problema along the way kag tayo yun na para man mapadasig na may balawan ang mga resulta bilang guidance man sa city sa ila ginihimo na mga preparasyon pagkatapos ang Hulyo 15. Yari ang palayag ni City Administrator Emang. May license to operate na. I believe basi nag-start na gani sila Rante. But the official inauguration is karon sa hapon, 4 o'clock. Dako na siya nga bulig to augment ang capacity actually sa Western Visayas Action Art. Because right now, duwa lang aton laboratory, one is in West Visayas, sa Iloilo, West Visayas Medical Center,
kag ining Teresita Halandoni Provincial Hospital. So duwala kabilog ang aton working nga laboratory nga naga-test for COVID. If there's anything na mag-backlog dito, mag-backlog man diri, wala gyud kita sang iba nga options, no? So subong with Corazon Luxin, at least makabulig na siya process ng mga specimens naton for COVID testing. Si Dr. Derlon nagapasalig sang mas madasig nga turnaround time para sa result. So, dako nakabulig ang mga OFW naton, ang mga LSIs nga naga-quarantine, makapuli sila dayon once magwa ang result nga sa ilang RT-PCR. So, mas madasig ini makaprocess ni Action Art 100 tests per day. Minimum, that can be higher. There are 4 RT-PCR machines. Ang mayo pagid kay ang 100 tests per day is only one shift na 8 hours. But kung magdako pagid ang demand, kinanglan ta pagid, let's say mag-mass testing kita, pwede na siya i-operate 2 ka shifts or even 3 ka shifts, meaning ma-double or ma-triple pa ang capacity. Isang palayag ni City Administrator, ang sa mga nagapamangkot, gali party update para sa second trans ang SAP. Ayo, damong nagapamangkot. Yan ang progress na? 4% sobra na lang nabilin sa encoding kag ginalod sa DSSD. Gamay nagid lang, ulat nagid lang siling 5 pasita pero kay siling ako makompleto na ini 100% maybe na mag-start kag mag-design na ang DSWD dito sa Region 6 kung sa lusogdan ang payout o kung pagpanagtag sini kay kadamo gid sa nagapamangkot kung sano sugura na di daw ay gid ta isabat na sa nagapamangkot di sa aton vlog iti sige pa man encode sang DSWD. Ang mga problema kay na may mga dugang instruction mo. Oo. Hinablas na nakamarasmas. Nakamulalong. Mulalong na may mga problema. Gali, na dapat ang pagdidugang encode ng mga information para mangin tayo yun kagahulas pagid ang pagdetermine bala may mga nagbatol doble sa SAP, may mga nagkabatol sa ibang assistance o financial assistance na ti mangin disqualify ikaw sa masunod o kung sa second trans pagod na nagdulubli ang ginbatol mo. Pero expected sa no gid Action Art? At i-wifi kay dito niyang DSWD na ma-decide kung tanan na mapasa na. DSWD region? Region, oo. Pamangkot sila di, marami pundo na available sa Region 6. Amo nang pamangkot da. Ito ay problema download ang taga Region 6 na second trans. Remember, may mga lift out pa niya sa next mo, wala po sa second trans. Na mga taga-negros ka na may mga lift out pa man, na iban ay pa mahatagan sa Rex. Ang badyaw gani, badyaw! Ayo, nagdamo na gidi. Ano nang... Nagdamo, ginawa sa mga naman pasitero na try ni gali nagigan naging padala pag-abot sa Kabankalan ng Rex ginbantayan man to sa Kabankalan EZO kagin pabalik sa Bacolod. Kagin balik sa Bacolod? Kagin balik di ay tari matabok ni sila antong na taning damo ko na agad di sa may Burgos kag Lacson no? Damo gidi tiyan mo nagani siling ko man budlay kay gapanghit gidya hindi magintindi sa social distancing. Ang subong kani way nagapanguhit ang subong may bond paper sila nga nabutang da ako gapangayo sang bulig ninyo. Ako taga Maranao. Isa ka Maranao. Daw mo nang ginasulat nila sa bond paper nga puti, ginapanagtag nila sa kada lamisa nga may konkapihan bla ginatagtagan nila. Gani bad ti kuan malala mo sila isang badyaw niya ti mo na kamo sinis karte na pero abot din na nila gina pa obra may lagi mo ang guro na sumix kay printed man sa actually kag gina pa Xerox nila damo kag among ginapragtag nila sa tawo ti ang nag-obra sina amo nang mayor Cutter. Kag sinong nagbayad na sa pagpa-Xerox sa ila? Galing damo sila kwarta, Blackson Rex. Damo may gapadala gani sa Palawan da kun hapon no. Simple lang mo, no? Kaya ang
signify na sa DSWD nga DSS din na willing magpuli tagahulo solo. Itong ginahimo subong ni Mampaset nag-coordinate to siya kay Embudlay gali ni dumagiti to dapitan gali ni sila Siboma Agino. Okay. Tapos magbiyahe dito pa Mindanao. Tapos siya mo ng problema kay sa unang kay LG kuno dito sa counterpart nila sa area sa Dumaguete nag-coordinate kanina bulig pa subong DSS din iya gina-contact dito. Tigali kay subong damo aliti panon ta may COVID-19 kita mayara pa sila sa Villamonte gani kuno grabe itong kadamo sang pangayo-kayo man nga badyaw. Mo gid action Rex bisan sa gamay kalalan ni Mrs. na damo na nag-standby. Halos kada daw ginakigan ka pa nila kung so. Oo. Kung mahatagan mo ta 2 ka piso abi or 3 ka piso da. Do hindi pa do ibalik pa nila. Kung makaintindi na magambal nga imo na lang. Kasi ang naman yung nakadamo sa Silvio mga pulo na interest kita mo. Ay. Pero actually ginatiwaan nila ko na naman pa si Tatero na mahatagan man action although sa kasakuan sa ila trabaho subong sa pag-akomodara sa second trans kaya ginatiwaan nila na matapos ang encoding. Balintagi ka sa Bacolod City Hall ang action nyo. Si Kapitan sa Mansilingan, anong palayag yan eh? Karon lang kailangan lang siya kay na. Okay. Palayag niya kuhaan ka na karon kay ang ibrang isang text niya may politika. Kaya na reklamo, basta na reklamo kagin aktuan sang sa action next mabligasyon niya sabat. Gani man. Ang pinaka the best mo na dati depensa niya gagalingon niya sa proper forum na pamatudan niya na siya kalabtanan kagulas kamaturan gina reklamo batok sa iya. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang aksyon niya sunod tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12:08 ng oras. Matapos ang balita gikan sa Bacolod City Government Center sa Iluhantang Kapitolyo, naka-standby si Action Marlon Hinovilla. Subo-subo man niyo kay may doktor sa Kabangkalan nga nagpositibo sa COVID-19. Asawa sang nerso nagpositibo man sa virus. Mag-asawa pati ng 2 ka bata nila sini naka-confine sa ospital diri sa Bacolod, no? Kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo, we have Action Marlon Hinovilla. Sa detalye, Action Mar. Action Rex, sa panibago naman nga problema ang ginatinguan nga marisolbar sa buong sang lokal nga pangaluhan sang sunad sang Kabangkalan. Matapos nga naka-record ang ila sa nga sunad sang ika-duhan nga COVID positive kag mag-asawa ini kag subong ari gina confine ka-admit sa isa ka pribadong hospital diri sa Maya Sudad sa nga Bacolod. Laki pa Action Rex ang ila sa nga bata nga babayi nag-edad pa lamang sa nga 2 ka tuig kay ini silang mag-asawa plus ang bata iya nagabatsyag sa nga simptomas sa nga COVID-19. Nag-positive una amo ning bana Action Rex nga trabaho sa ni nurse. Katrabaho siya sa isa ka pribadong hospital rin sa Bacolod. Isa ini siya sa mga nag-amuma sa local stranded individual nga nagpuli diri sa Bacolod pero ginapaidalom sa dialysis Action Rex. Inkuhaan na rin sang RT-PCR test ining ginaamuman niya nga LSI kag pending subong ginahulat pa ang resulta. Siri, una nga ginkuhaan sang kaya nagbatsag man sa sintomas pagbatsag sang siring bana ni ginkuhaan sa sang swab test sang Hulyo 8 lamang ang resulta Action Rex kumuha nga positibo siya. Asawa naman, ang resulta naman nga nag-positive kahapon lamang ni ako na sang July 9. Ang natabo kay mayara na sang contact tracing ang kinapatigayon subong ang task force sa Kabangkalan na COVID-19. Kadamo Action Rex sa mga tao nga naka-direct contact nga sining mag-asawa. May nahalubilo, abi?
amo sang naka-istorya gid action Rex kay ining babae ni asawa, doktora ini siya, ginagabigman nga frontliner, may-ari ni sa klinika sa Holy Mother of Mercy dira sa may syudad sang Holy Mother of Mercy Hospital. Private ni siya, may clinic na siya kag nag-duty sa Action Rex from time to Amo time. ning sa kabangkalan? Sang sa Kabangkalan, COVID positive number 2 ning asawa, COVID positive number 1 naman ang bana. Una na yung nag-positive kadaan ang bana, Action Rex mo. 33 anyos ang asawa, doktora, frontliner. Ang bana, nurse, 34 anyos ang edad, gaduti diri sa may private hospital sa sudad sang Bacolod. Ang history, nagapakita, June 25, ining bana ni, naka-close contact kamati sa nasiling tana, siya ni nag-aamuma sa dialysis patient nga LSI Helen sa Manila, kag naka-admit sa private hospital diri sa Bacolod. June 26, nagkadto ini siya sa Banwa sa Hinigaran, kadagay Hinigaran ng bana. Ang asawa ya, taga barangay Pinagin Pinan, sudad sa Kabangkalan. So June 26, nagkadto ni sila sa Hinigaran upod ang ila sa bata nga babayi. June 27, ang bana gindulong yang asawa ya sa private hospital dira sa may Kabangkalan para mag-obra. Sa sining pizza, ang bana nagbatyag na sang flu-like symptoms. June 28, ang bata nilang babaye nagpuli sa Kabangkalan. Ining pizza, ang asawa kag bata nagbatyag niya sang ubo, naga-ubo-ubo na. June 29, ang asawa nagkadto diri sa Bacolod para man mag-obra Action Rex sa isa man ka private hospital. Dira namo ni sa sang ginadutihan mo. Ang bata sa Kabangkalan magluwas sa ubo, nagapungak kang iya sa ilong. Ang bana nagkadto sa Bacolod sa siring pitsaman nga June 29. June 30, sang hapon ang asawa nagpuli sa Kabangkalan. July 1, ang bana nagbatsa pagin sang sore throat kag runny nose. July 2, hilanat kag ubo, nagdugang pagbatsag sang bana. Sa sining pizza, nagpa-admit na ni ang bana sa ospital diri sa Bacolod, kaginkuhaan sang RT-PCR test. Ang resulta sa tong July 8, nag-positive ini siya. July 3, ang asawa naman, kag ang bata, bangod sa mga simptomas kada batsag nila siri, ubo, kag iban pa, gin-admit man ni sila sa ospital diri sa Bacolod, ginkuhaan sang RT-PCR test. Una, ang asawa. Ang bata, pagakuhaan, nakuhaan naman na siyang RT-PCR test kahapon, ang resulta siri amo pa ang ginahulat. Ang history, yari si Mayor Pedro Saico sang Kabangkalan. Ang ila status ara sila sa isang hospital sa Bacolod kag subong gina-contact tracing namon mga 2 days na ang contact tracing namon ka very cooperative siya kay ti doktor siya nabalaan niya ang kun ano nga kung diin siya nakakadto diin siya sino na kontak niya sino ang iyang mga na pasyente amon ginamon ginanamon sa amon task force. There are some nga i-rapid test namon by Monday no kag ang iba niya nga naka-direct siguro i-swab na sila. May bata na sila gin-swab man ang bata daw nagkuan blood daw nagilanat wa mo ni so prula pang result sila. Nga naka-close contact sa siring asawa nga nag-positive Action Rex kaya nagpuli pa ni sa ilang siring lugar sa barangay Pinaginpinan mo. Pinaginpanan, mga 40 kilometros kada ani ang kalayoon halin sa city proper sang Kabangkalan. Sa mga naka-close contact nila dito sa balay nila ka may utod to sa Action Rex, may utod, may ginikanan, may pagkaisa kag may maidman. Ginsugat na to sila Action Rex. Pailo ini sila sa quarantine facility sa area sang Balikawkaw kag dira sila nga area kuhaan sang swab. Tatlo gid ni sila? Damo na Action Rex
ang kan Ang ginpaso, bining mag-asawa kagang bata nila? ang bata Action Rex nakuhaan na, ang resulta huwag pamabalan. Okay. Kuhaan niya mag-asawa sang repeat test kay manti nagpositive na sila una. Kinahanglan kuhaan sila sang repeat RT-PCR test Action Rex. Nga naka-direct contact, kinahanglan RT-PCR test kinang kuhaan sa ila si Action Rex kara sila subong sa quarantine facility sa Balikawkaw Beach Resort sa Sunadman sang Kabankalan. Ang kaso naman sa Sunad sang Cadiz pagkaroon talani kay domestic man niya kaso po. Nagpositive ni Action Rex nga 55 anyos nga babaye, hindi ni sa LSI. So, ang istorya Action Rex ara siya sa quarantine facility, iloy ini siya sang apur, iloy siya sang authorized person outside residence nga una nagpositive sa COVID-19 at nagbalik diri sa Negros Occidental. Anon sa LSI? Hindi siya LSI. Diri lang ni sa Negros, Diri lang ni sa kay Iloy ini siya sang kundi may nagpositive sa Sunal sang Cadiz nga apor. Authorized person outside residence. Positive. Nagpuli diri sa Negros Occidental. Ting Iloy yan nga 55-year-old amo ning nagpositive man kahapon. Taga sudad sang Cadiz Action Rex. Try ta lang karon matinguan ta nga mag-contact man si Mayor Bading Escalante. Puloon kung ano tagit ang tukang istorya may kang tanan sa di. May dawin Kabangkalan pila kabilog na kaso to? COVID positive duha. Ang Cadiz siya? Cadiz Action Rex, medyo damo ng Cadiz, no? Ang Himamaylan daw kahapon daw 4 kung 3 man ang Himamaylan daw damo naman ang Himamaylan, no? Action Rex ang Himamaylan kahapon, no? Ginaulat pa tayo nag-okay na doon si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. Ang Provincial Health Office Action Rex amo ning otorisado sa papagwa sang summary nga record la. Sa ring mga taga Negros Occidental nga nagpositive 167 na tada ng kaso. 167 Action Rex di amo nang ginahulat-hulat nato no kanag okay naman to. Si Dr. Tumimbang hataga niya kita sang kopya. Rin sa COVID patient number 1 pagkato sa COVID patient number 167 anta kundiin nga banwa or sudad ang may pinakadamo. Nga kaso. Kag ambot kun diri sa Negros Occidental may 0 pang banwa o kun syudad? Kagabi may isa nga taga banwa sang Don Salvador. Don Salvador may isa na to kagabi. Oti sa 31 ka mga banwa kag syudad laban-laban Corazon Rex daw tanan may mga kaso. May mga kaso na gid tanan, no? Check ta na Action Rex kung mayara sang COVID free. Ang Tubuso. Ang Tubuso may positive man sila. Okay. Nagligad to pala magpa-press conference ni Juan, ni Mayor. May 63 ka na Rex ka mga household to nga gintay dalom sa stricto community quarantine ila sa nga lugar. Kay may ara sang positive case man sa ila sa area. Ang kaaksunugikan sa Kapitolyo Action na malo di sa Navoya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Action Marlon Hinavia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, last 12:20 ng aton oras. Sige, standby lang mga ka-action para sa dugang sining mga informasyon. Si Action Alvin Graba sa Negros Occidental, Provincial Police Office on standby man, kag si Action Eric Magbanwa, no? Kag ang aton sining mga out-of-town reporters on standby man. Sige, naligid lang, may TC. Isa ka alkaline base nga vitamin C, ginatanay ta sa inyo. May TC, kulang ba lang imo sining lawas ang vitamin C?
magmighty na alkaline base nga vitamin C adlaw-adlaw ang aton sining nga tumaro, no? Dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sining nga immune system. Plus ang yaman sang bugos tang pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy. Magmighty C alkaline base nga vitamin C kita protektahan ang aton sining nga lawas paagi sa pagtumar sang Mighty C. Diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mighty C mga kakso. Ang iparesta sa Mighty C, abi ninyo kung ano, Santon Plus Herbal Capsule. Amo ni ang mayodre kay ang Santon Plus Herbal Capsule nagahatag protection sa aton sining lawas batok sa mga free radicals. Katulad sa anti-tumor, anti-cancer, nagahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas, batok sa mga cyst, goiter, breast, kag ovary, prostate enlargement, anti-dengue, nagabulig man sa pag-normalize sang platelet, kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule, no? Nagapabakod man sa aton immune system, kag ang importante, madamo ka man nga makuha nga vitamina kag minerals. Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Amo nang tumaron ta, parison ta na sila para siguradong sigurado sa ikayong lawas ariglete, no? Isa pagid kung tiuna sang inog coffee, subong nga mga inuras, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Santon Plus Herbal Coffee Mix, 100% nga mangustin kag suya, anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton. Kag luwas sina, mayara man nga antioxidants, vitamin C, kag vitamin E, kag beta-carotene. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang manamidri luwas nga anti-aging, balancing blood sugar levels, paini kag makabato-batok sa diabetes. Mag-Santon Plus Herbal Coffee Mix kita, no? Ining tatlo ka mga produkto, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuklang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuklang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras. Sige, pag-relax ka mo, anay ha. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor. Kay Eds Hefes, siling ni Eds Hefes, tanim aksyonan na ang pagkadugay magabot sang swab result. Kay ang mga OFW nga ara sa hotel, bisan dulong ang pamilya, pagkaon limitado pa. Pabakal ka sa gwa, limitado pa. Tani may maaksyon kamo sa amuna nga problema kag ka mga OFWs. Ining sa Corazon Locsin mapadasig tana bosa. It's Hifes kabayunta nga mo ning solusyon, no? May Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital kita, may Teresita, and may Iloilo pa, no? At least nagdugang may isa ka private hospital man diri sa siyudad sa Bacolod nga may yara man sang kasubong sina nga ilikoton, no? Kabayon ta. Kay Alin Camatso may lang pag-monitor, kay Pare Binji Felisario ho dira sa Manila ga monitor man sa sining mga tinion, no? Paring Binji Felisario, paring Fiding Felisario. Kamusta kada paring Binji? Ox lang. Kay paring Kinalon Sagay sa Tokyo, Japan, good PM lang. Kay Jewel
Good day, Action Radio Bacolod. Pwede po dito magtanong kung ilang araw po ba talagang dapat antayin para sa resulta ng swab test after makarating from travel. Yung asawa ko po at dalawang friend niya is nung June 27 pa sila dumating sa Escalante ng madaling araw. Until today, andun pa din sila sa quarantine facility. Wala pa din resulta ng swab test. Many times na silang naabutan ng pagkain, meal na pasira na, wala na ayos. Paano po kaya ito maaksyonan? Ayos. Muna kung sa Iloilo, damo-damo pa to sa Iloilo mo. Kung diri sa Silay, siguro madasig-dasig. Basta hindi lang maabriyang machine sigurado. Plus pang-operated naman ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. No? Basi iningaw ga, damaro dasig-dasig naman. Kay halos tanan daw, muwaning ginapangamuyo, hindi na magtineros ang pinapakadlaw matapos ang 14-day quarantine sa mga hotel o kon sa quarantine facility. No? Kay Keith Lowell Pabalan. Si Keith Ariso, nagbutwa siya. Din siya nagalini. May lang pag-monitor kay Stella May Ayalin, Kenneth Ray Aliho, Lina McCall, Beverly McCall, Wana Candolita, kay Cromio Candolita. Kadamo ba? Kay May Aquino, kag Keith Lowell Pabalan sa San Cruising Sibukawa, San Enrique. Ayos. Dagang salamat, Keith. Kay Idi Laos, dala sa Kingtown, Victorias. Kay Nanay Isabel, ga-monitor man, no? Kay Romulo Hefty Lamag, mayad ngaud to Action Rex. Thank you sa inyo face mask. Ayos. Romulo Hefty Lamag, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dala sa Slin Homes, Barangay Stefania, Maniaga Tato Rex. Salamat, gid Madam, no? Thank you so much, gid. Toto Aldrin Limaco, dara sa Ninas Rose sa shopping o, silingya sa may barangay Villamonte sa Rex. Damo man di. Mga badyaw guro ni. Gani man. Toto Aldrin Limaco, kamustang inasalta da? Oks lang. Kag kay misis siya dara, kag sa bugos nga pamilya ni Aldrin Limaco. No? Apong Alagos, may lang pag-monitor. And Heaven, kay Fred Ninya, Lunila Tarosan, watching live, kay Jumong Caltorilla, Albert Robles, may lang pag-monitor dra sa Barangay San Fernando, Talisay. Labi na gid sa pamilya si Hasa, kay Turning, kay Jeneline Rosalie, Jackie kag Tolets. Ayos. Sa kay Rick Moyko, ano ang masiling mo, Action Rex, sa ang natabo sa EBS-CBN, ang ginhimo sang Department of RIP representative. Halin sa kay Eric Moyko. Jocelyn Asibita Olak, may lang pag-monitor, no? MG Noreg, MG Neronigoro, tamyaw ya lang amiga niya sa HVG Farm. Sila ni May Lablab Carmela Juana. Ayos. Gian Resisio, may lang pag-monitor. Kay Puing Go, may lang pag-pamati man. Diket Tayhon in Masino. Good PM lang. Teresita Quinto, may lang pag-monitor, no? Sige, daligid lang. Standby yan ay. Matagta pinaka mga commercials. Balik lang ta. Dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin.
Dito sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:39 ang aton oras. Kadto antang balita dugang ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. 4 ka mga ginaligar miyembro sang NPA dakop sa syudad sang Kabangkalan. Klasining manager sang isa ka fast food chain sa syudad sang San Carlos nga residente sang Toledo, Cebu, wala nagpaidalom sa quarantine. Ay nagkatabok sa isla sang Negros paagi sa pagsakay sa delivery truck sang fertilizer nga ginamaniho sang iya sining nga ama. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex Yara nakaroon sa quarantine facility sa idalom sang Julio Ledesma National High School. Ining isa ka LSI nga babae, 25 years old, matapos nadakpan kagabi sa mga kapulisan sa idalom sang San Carlos City PNP nga illegal nga nagsulod sa syudad sang San Carlos nga wala sang travel document. Nawa sunod diri kay Police Major Norberto Barnizo, ang PCR Chief sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ining babae Action Rex, doon kung pwede na ni Mambal pangalan niya. Hindi na. Hindi na. Oh, edad lang kontra din siya. Action Rex, isa ini ka department manager sang isa ka kalan-an sa syudad sang San Carlos, pero residente ni siya sang daang lungsod sa syudad sang Toledo, probinsya sang Cebu. Nawa sunod diri kay Barbiso nga ining LSI nga ini o kuna locally stranded passenger halin ni siya sa Toledo nagsakay nag-hitch ride abi
siya sini nga amay nga driver sang isa ka tracking ang delivery action Rex is fertilizers intended para diri man sa Negros o kung sa isla sang Negros. That is why suno diri kay Barmeso isa ini ka violasyon sang protocol no nga gina-implementar man sa COVID-19 task force sa siyudad sang San Carlos sa diin dugang pagidiri kay bangod diri action Rex sa natabo diri nga nagmando man ang taga-pamuno sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Colonel Romy Palge nga asa tanan nga bantayan gid ang ila sini nga tagsa ka mga area of responsibility dapat may nagakaigo man nga mga ginatawag nga mga dokumento antes mag-travel diri sa probinsya sang Negros Occidental. Tidi na ning manager ni? O si manager ara na subong ang manager sa ara na subong sa Julio Ledesma National High School Action Rex. Baligin quarantine? Yes sir, sa quarantine facility. Pero gin subject pa ini sa RT-PCR test? Yes, gin pa idalo man sa RT-PCR test and subong niya magadepende ni karon kay ang violation nga posible pag tumangon sini amo ang Republic Act. Tigaling ti mahulat ginasa sang resulta da? Ni man mahulat gid action Rex sang resulta makon mo na yang actually ang San Carlos subong action Rex kung madumduman mo isa to ka magpamilya anong ka mga persona na dakpan man sa siyudad sang San Carlos ka after nga illegal nga nagsulod nga wala man sang proper document. Ang action na Rex ang pahayag man ni Major Barniso. So, baling regarding sa LSI, ang instruction lang sa ngamon niya higher quarters nga sektohon lang ang sa quarantine control point na binagid ang mga kapasulod halin sa Cebu, Region 8, kag sa Manila. Kung may mga papilis sila, i-check lang kung valid ang ilang travel pass, then mandargugin sila sa protocol sa quarantine. So na Rex ang kabahilang sa nga pahayag ni Barniso nauliton kita action Rex sining apat ka mga ginaligar mga katapo sang New People's Army nga nadakpan kagabi sang mga katapo sang 15th Infantry Battalion kag subong man sang intelligence operations sang ang Kabankalan City PNP sa din gin-confirmar diri ni Police Major Sinon ni Panchito nga sa din ining apat nga mga person nakabahin pa ini action Rex sa ila sini nga follow-up operation after sa nga enkwentro na tabo July 8 Wednesday abi dito sa area sa Pinggot Banwasang Ilog pero nadakpan ni sila kagabi sa area naman sa barangay Inapoy sa siyudad sa Kabankalan Action Rex. Nawa sunod diri kay Sinon ining apat ka mga persona ang may mga ranggo o kung may mga posisyon abi sa mga New People sa Army ang nagkaladakpan amo si Emilio Cañares isa ini ka 38 anyos kag nagapuyo sa poblasyon South Poblacion Banwasang San Fernando probinsya sang Cebu. Isa ka anay finance officer sang Bohol Party Committee kag karon Secretary General sang Second National Urban Party Committee. Ikaduha sa nadakpan amo si George Bugay, 42 anyos, taga Barangay Urong sa siyudad sang Kabankalan, anay squad leader kag Finance Logistic Officer sang Regional Striking Force sang KRN. And anay man Secretary General sang Pamalakaya Negros kagkaron Regional Communication sang GR Negros. Sa ikatatlo amo si Rilien Moreno, 22 anyos, taga Barangay Urong sa siyudad sang Kabankalan, Regional Communication Staff sang GRN, kag ining si Rafi Bataho alias Ka Paulo, and 21 anyos, nagapuyo man ni siya sa Sitio Muntilo, Barangay Pinggot, Banwasang Ilog, former squad leader Platoon Leader 2
kag KRN Southwest Front kag miyembro sang regional staff sang KRN. Now na-recover diri Action Rex ang mga explosives kag iban pang kalibre sang armas. Ari ang confirmation ni Damo gid sang cellphone. Anong mga armas na recover sila to? Isa ka caliber 45 kag isa ka caliber 38 ka pistola Action Rex. Duha man lang. Tapos ano pagid mga recovery to sila? Apat ka hand grenade. Madamo lang. Granada? Apat ka granada. Kag cellular phone sa manang madamo Action Rex ang nakuha man ang pila ka mga subversive documents. Action Rex ang pahayag. Pero may mga standing warrant of arrest ni sila? Na-check pa nila Action Rex ang ining standard sunod diri kay spokesperson sang 3rd Infantry Division nga si Panchito. Kina-check pa nila ang dugang pagidiri nga mga informasyon against diri sa apat ka mga nagkaladak pa Action Rex. So, sting apat arada subong sa Kabangkalan? Ditinido karon sa custodial facility sang Kabangkalan City PNP. Ari Action Rex ang pahayag ni Major Panchito. Ang apprehension po nito ay sa pamamagitan po ng Joint Intelligence Operation ng aming unit bilang patuloy doon sa nakaraang inkwentro namin noong July 8 between government troops at saka ng communist terrorist group sa Barangay Pingot, Ilog Negros Occidental. Recovered po sa kanilang possession ay mga firearms and explosives, specifically 1 caliber 45, 1 caliber 38 pistol, revolver loaded with ammunition, 4 na hand grenades, cash amounting to 24,000, assorted cell phones and chargers, assorted USB, subversive documents at saka personal belongings. Ang sa amin lang isang napakalaking bagay ito na nakamit ng ating mga pwersa sa gobyerno, pinagsamang elemento ng Philippine National Police at saka ng ating Philippine Army. Ito ay patuloy na gagawin ng ating Philippine Army para masiguro natin ang kapayapaan at magandang pamumuhay ng ating mga kababayan, pati na rin ng ating mga komunidad. Ngayon po, itong apat na ito ay nasa kustudiya naman po ng Police Station of Kabangkalan. Ang mga appropriate charges will be filed to them as soon as possible. Yun, Rex, ang pahayag lamang ni Major Zenon Panchito. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluhantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa supply isang shabu diri sa syudad nagnubo samtang nagtaas naman ang demand. Dala ang pagtaas sang bili sang shabu. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh, yeah. Kipaw ang signal ko. Duga kipaw. Ayun, purma. Lumos ko sa signal ko. Patungan na sa lubi. Ari na kaya nagsakar ako sa pinakapunta sa Maragubay, Karubi. Kabit-kabit ka na. Kay parang amayo signal. Ayun, di purma. Paksini ko na sa nga tayo. Pinagawin dako ko ni kalagapong ko sa likod ni Aksyon. Amo gid na karon ang pinakadako gid nga problema ti dala nga na sa kuana sa tunga-tunga lang. Oh, ding ka na? Gani man ka do layang imo nga signal aw sa piya kabi nga komunikasyon mo dayalan ta kada. Laya ara na. Why na yan? Amin na diya. Ate God. Amin na diya kito mapaksi nang ginatitukan. Ayun, di purma. Ang ginatitukan ko diya. Sustain tani Kaya importante nga ara kita sa live report, no? Okay. Through our special communication, no? Ate, okay. Bisa nagatanga na ko di, kag nagalaw. Okay lang aton ring sitwasyon na no? Amo gid na kung kaysa dala na sang tiyempo mo kag panahon blang daw hindi amo. Dala na sang tiyempo kag panahon kag doy na blang gamay ginapapot kag doon na ba. Ayun di purma.
Siling ko Ang ginaw. Ginaldo hindi mayo, no? Ito pa na ko sa kato nagkadala, masa kapunga-punga, Oh. signal mo black Rex Black. Alaban. Oh, nanto kung doon naghasanag ito, ara na sa kasang nag-gulpi na nagagwapong signal mo. Gani man. Hindi Black? Oo. Oh, tito, way pa to? Sa Lunes, guro. Ayun, di purma. Pasaligo, tayo ni kagulingon. Basta liga lang ko galingon mo bala. Kaya si kung sa bagay, sa nila ko no, dapat mangin positibo ka permi mo. Alaban kapit pa, Sabado nga daan, subong ti Domingo buwas, pagkaaga Lunes na, no? Yes, Axorex. No. No. Ito kailan lang mangin positibo kita. Ba, positive. Pasaliga lang. Sa ato mo kinapa. Ayun, di purma. Pasaliga lang ko Kay galingon. Sauli, kung na mangin mayo man Axorex. Oo. Ang dating bala. Ba. Importante na nga may ara. No, laban eh. Bisan gamay na bala kung may ara. Bisan gamay lang basta kuan lang tulupa. Abot-abot. Oo. Naman na importante kay kung sa to kalayan ako kung tingog lao. Ganit. Ito pag tingog pag-upos, why nagit kaya pabuton. Ang laban eh. Pero kung naginapatot ka nga hindi tingog, Oo. at least tumayo ang dalagan sa imo sini pangabuhi. Di way gito da? Ara na Ayun, di purma. Ay, Diyos ko, pangabuhi ato ni. Sige na ba? Sige Sabado man today Ay, importante nga buhi ta. Oo, importante gina ya. Yes, Aber man ko na, no, magkala kwanda, basta importante, buhi, nagaginhawa. Buhi kita, gaginawa kita. Oo. Nagasikat kita, Axorex, no? Oo. Pag nagasinggit nga, apo, kabay pa nga Ayun, di may ara. purma. Amo na da ang Action Rex. Oo. Importante na eh. Importante na. Yes, Action Rex. Oo. Ano ta? Ate ma, birata eh. Abi ko kung okay na, thank you, Gid. Hindi ma-reportan na eh. Way ginagawa natin ang balita, no? Sige. Kaya ano ning Shabu? Shabu, ang supply medyo ninit. Oo. Ang demand medyo nagsaka. Plus nga ang bili, Action Rex nagsaka man, no? Sa una ka bakal ka 200, 300. Oo. Subok ang minimum 500 na. Ay, why na sang poser nga magbaligya sa imo 200, 300 kay maperdis lang mo. Kaya talaga magbakal ka, hindi magnubo sa 500, Action Rex. Pisilig ni Police Lieutenant Colonel Henry Binyas, ang atong sining BCPO City Director, resulta ina sang wala untat nga operation sang Bacolod Police, apisar nga nag-concentrate sila subong sa COVID-19, specialmente ining mga trackers team na ton nga natuon sa kuanbla sa COVID-19. Pero sila ni Colonel Binyas wala man maka-efekto sa amon aksiyonere ka. Kanya basta gani may positive information kag kung dalaban sa tigi gina-strike ina dayon kag wala din na kinatagaan pa sa ligwa kag tempo Action Rex. Ang classic example kay nasang kagahon bala sa station number 2 bala. Kaya si Major Sherlock Cabana, team leader ni sa sang tracker team sa COVID-19 mo. Pero sa mabato na kaya sa kagahon informasyon nga may positive nga may tatlong nga nagaduso, kin-strike nila, tiko di positibo, 164,000 ang nakuha nila. Gani? Wala po to sa CDO, kaya takpay nga may duwa man to kung nakuhaan, 204,000 pesos kabilis ang sabo. Sila ni Colonel Benyas, amoy ni ang efekto sang wala untat Manila nga pag-monitor kapag bantay sa mga nagagwa surod rin nga droga sa syudad sang Bacolod. Yari si Colonel Benyas sa interview sa Aksyon Radio. Ano natin ang kampanya natin, mga aristo natin, even these other undertakings like COVID, wala na sa unang ating kampanya against illegal drugs. So, ginanganito natin ang development or ang lakat dito sa ground. Then, kung ginangan na mag-operate kita, may mga operatiba kita. San ang ating mga operatiba, busy sa contact tracing, pero kung reliable ang information, nag-shift kita na yun para nga mag-ino itong operation. So, wala natin ang ginapabayan. Although nga madamang kita sa trabaho subong, pero kabalo kita nga pinangulan natin dito ng subsub ng kampanya against illegal drugs, hindi lang nga ang tawag din, kampanya sa ating presidente, hindi kabalo kita nga kung ano kalain ang epekto sa illegal drugs, hindi lang sa ating mga kapataan, kundi pati ng sa ating susunod. Kanina kay mga previous weeks, nagambal sila nga malamalag ito, no? That is why, ang tag 500, abot na pag 1,500, hindi ka na makabakal sa kagatos o kagatos, tag 500 na pinakanubong aking nila or pack na ginabaligya sa merkado. So, nagkakita lang kung
tungod na mahal, ang supply, medyo nga takagod ang mga pag-ubos. O napigtuhan yun ang supply. Pero again, katala kita nga ang trend is on na. May mga nag-attend Japon yung magpasulubong ito. Considering nga, ang Bacolod City, consider natin nga merkado. Ay tungod sa karamo sa tao din, pero ang opportunity sa market at ang sa highly urbanized city. Ang analisar natin. Ang supply, sir, din Japon gahalin, sir? Based sa mismo sa mga nakuha natin informasyon outside sa Bacolod City. Action Rex, si Police Lieutenant ako si Police Colonel Henry Viñas, ang BCPO sang Bacolod, PNP. Namigali sa imo nga pwesto dira. May isa pa kahalintang tos babaw ho? Gano ko. Piyo ka nakita ko sitwasyon ko, di ba? Kita may sikreto nga photographer na sa likod mo. Way ka kulang na lang gali ipatong mo sa isang rehas na tingala ko nga siling mo ara ka na sa pinakaputok-putokan ka patong ara ka gidmang gali, no? Kulang na lang ipatong mo sa atop ba? Patungan pagi sa babaw niya, pero may karatan lang. Pero wala yung kulit karatan sa babaw. Naisahan mo man ko ba? Dala na sang kung kayo. Grabe ka pwesto mo, no? May maglabay na, tingala sa imo kung gaano ka na. Gani ko nila tao, kayo tudlo. Ay, okay. Sige buwas naman, Lunes naman ba? Lunes naman Lunes naman, Action Rex. Report kayo sa Bacolod City Police Office. Sige. Una sa balita, una sa aksyon. Action na rin. Umalang report sa Bacolod. Action Radio. Dong makaigaman ko sa pwesto mo ba? Grabe nga pwesto mo, no? Amo gina, sugo na kung kaisang kinanglanon mo mag-report, why kagid choice, kundi masaka kagid sa pinakababaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang mga out-of-town reporters on standby na si Action Stephen Presquito, si Action Tomon Forte, kag Action Roger Gutib, si Action Percival Villamor. Ara na sila, nakahilira na. Evergreen Herbal Capsule anay, Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule, Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity kag creatinine kag madamo pa, Nagadugang man sa supply sang kakulang sang vitamins kag minerals. Makabulig sa constipation, gintingog nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration, kag mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Magtumaradlaw-adlaw sa Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas para sa dugang sining kasayuran. Mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo ini sa Kabangkalan, dira sa MedPlus Pharmacy, sa Jormed Pharma, sa Himamaylan, yaraman dira sa Leonor Pharmacy, Blanca Flor Drugstore, sa Binalbagan, dira sa GBX Pharmacy, kag Floritis Drugstore, kag sa Hinigaran, Bilyones Drugstore, kag Alice Drugstore. Evergreen Herbal Capsule. Sa iluhan tanay mga balita gikan sa aton sining nga mga out-of-town reporters, sunahon tang balita ni Action Stephen Presquito sa San Carlos City kita makadto mga ka-aksyon. Sige. Tirahon ta ni anay ho, ini may kang tanan sa 75 anyos nga driver sang L300 van patay matapos aksidente. Na-aksidente ni sa Barangay Quezon, San Carlos City. Yaren kaundan sang report ni Action Stephen Presquito.
Action, Stephen. Sa isa ka lalaki ang 75 years old nga driver patay ini sa isa ka aksidente nga natabo kahapon mga alas 3:56 ang hapon dito sa may sitio Abuyo, Barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. Sa din isa ini ka close sa Mitsubishi van L300 nga may color ini nga puti kag may plate number ini nga TXP622. Sunupas sa aton nga duty investigator sa Traffic Division nga si Police Staff Sergeant John Michael Abaw nga sa diin ang among van ginapanagiyahan ini ni Neil Yonor residente ni San Quezon City, 2nd District, National Capital Region. Ginmaneho ini ni Alfredo Labrador Itulin, 76 anyos ini. May asawa kag residente sa number 3 Rosario Street, Bacolod City, Negros Occidental. Sa sunod pa sa investigasyon sa atong Traffic Division, sa diin samtang nagdalagan ini padulong ini sa east nga direksyon kag gulpi lamang naka-experience ini sang mechanical failure ilabi na sa iyang brake gani nawadan ini sang pleno kag sa pag swerve o kon pag nga hindi na niya makontrol ang iyang salakyan diretso ini nakabunggo sa isa ka mahogany tree gani sa resulta sa among pagkabunggo nakaangkon sa nagkalain nga samad sa kalawasan ang biktima kag dayon ini nga gindala sa aton taga CDR RMO Rescue Unit nga gindala ini sa San Carlos City Hospital panggi pronounce ini sang aton nga attending physician nga dead on arrival ang biktima. So ang aton nga attending physician mo si Dr. Romeo Agraviador gani ang sitwasyon sang salakyan nga nakaangkon isang total damage ang front seat. So mo lamang nagkaroon ang aton nga update Action Rex. Nag-report alin diri sa syudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang San Carlos kadtuantang balita gikan sa Lakbanwa sang Sagay. Captain Irene Singbingko sang Nokpoho Admin Office nagpatigayon sa inspeksyon sa Sagay City PNP kaina sang aga sa detalye siniupod kay Aksyon Tom on 40. Action Tom. Isa iya ka inspeksyon ang ginpatigayon sa Negros Occidental Police Office sa pagpanguna ni Police Captain Irene Singbingko ang Pangulo iya sa nag-inspeksyon nga team diri sa Sagay City PNP. Ang ginpatigayon ang pag-inspeksyon sa ila Action Rex gin-account ang tanan nga personnel kag subong man ang mga supplies ni nga armas Action Rex diri iya sa mga kapulisan siyudad sa Sagay. Kag subong man ang pag-inspect sang ilang stasyon kung bara ini matinlo kag naka-order ang tanan tigayon inspection Action Rex subong nga aga pasado alas 8 ang takna kag natapos ang inspection kag nangin maayo ang resulta ni Action Rex kay bangod niya ang Sagay City Police Station in order kag matinlo ang palibot subong man ang tagsaka departamento gin-pang-inspect tanan ginapangunahan iya sang bag-o nga hiti nga Police Major Albert C. Amo ning madulong naton yung mga report Action Rex sa sining nga hapon gikan diri sa syudad ng Sagay. Action Tamon 40 nag-report na sa balita na aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tom on 40, balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Sa Iluanta naman ang Cadiz, we have Aksyon Roger Gotib, Lieutenant Colonel Robert Mansuito, nag-confirm nga active nga miyembro sang traffic enforcers ang nadakpan nga may kaso, 4 ka counts ang paghimuloso sa minor de edad. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye, Action Roger. Kinkonfirmar ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito ang hepe sa kapulisan siyudad sa Cadiz nga ilang gindakop nga nagapakatubang sang kaso 4 counts sang pagpanghimulos o kontraip ang isa ka-aktibo nga traffic enforcer diri sa siyudad sa Cadiz. Gindakop ini mga alas 11:55 takna sa kahapon nga adlaw
Kadahin ang suspect ikilala kay Prosper Cartagena E. Gregorio, 36 anyos sa edad, kag residente sang Barangay San Juan sining syudad. Inisa nag-duty pakapon sa Barangay Kaduan sa Borders, kang serve ang warrant of arrest. Pero sa bayan ni Police Lieutenant Colonel Robert Moni ang case niya specific pero ang case niya specific wala din no full count siya katulad na tulad siya in relation violation in relation to Republic Act. Kada count niya may 200,000 ka pesos nga piyansa ini sa karon ang litinado sa bansang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa sunod sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon ni sa aksyon Robert Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iluhantang Central Negros. Duha ka persona dakop sa Pulupandan PNP angot sa kasong illegal gambling. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Action Pers. Alauna sa kahapon ang Pulupandan Police Station upod ang alert team sa pagpamuno ni Police Captain Junji Bilibat si Pupulis sa among station nagkandak sang operation sang illegal gambling sa Purok Cremer, Barangay Ubay, Pulupandan. Dakot dire ang duwa ka suspetsado nga gikilala sa kay Aisa Marie Diabor E. Milyeso, 32 anyos, kasado, kag si Carmen Alba E. Francisco, 49 anyos, kasado, kag pumuluyo sa Purok Cremer, Barangay Ubay, Pulupandan, Negros Occidental. Ang duwa ka suspetsado gindakot pinaagi sa warrant of arrest sa criminal case number 20-009-P sa violation sa PD 16 Auto. Ang warrant of arrest may pirma at pizza ni Honorable Irene Bonganoy sang MCTC kag may pizza sadtong Marso 2, 2020 kag may bill recommended ini nga 5,000 ka pisos sa kada isa sa ila. Kang duwa nga suspetsado na unong sa lakap cell sang Pulupandan Police Station. Report live gikan dire sa Pulupandan Police Station para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Banwasang Pulupandan. May lang nga pag-monitor kay Philip Lorente, kay Cathy Ver, and sa kay Amy Esmeralda Dolido. No? May lang nga pag-monitor kay tatay niya Elias Dolido. Ga-monitor everyday diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Nini Inventor Rosaho, may lang nga pag-monitor kay Sugar Spices Alba Honeybee. May pamangkot gid ko tani din ako pwede magreklamo party LTO sir. Okay, party LTO ti pwede man dre pwede man ipaagi lang dre sa Action Radio, no? Melchor Barauca Rombines kay Chihan Grace Di Pasukat, no? May lang pag-monitor dira sa Barangay Manghanoy, La Castellana, especially kay Papa Cocres Mission kag Mama Gams. And Manilokyas, may lang pag-monitor Manilokyas kag kay Ed Sepe. Salamat gid sa Rex, nakita ko gin ang Action Mobile diri RD sa GT Hotel sa quarantine facility. Okay. Christian Roa, may lang pag-monitor Jolene Villarin Alvior kay Madam Elizabeth Gamala, Malacca Gamala, no? May lang pag-monitor kay Ronnie Mananghaya, good PM lang, kag Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez, dala sa Binalbagan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung... Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 17 ang aton oras daw kalangalang gitasang tiyempota sa mensahe ni Sugar Spices Alba Honeybee pwede lang di kakadto anytime no. Ayos, sige, kailangan lang na to sa tiyempo mapa-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sa nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita on Monday. Salamat sigid. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,